Sa mga kabugtuan natin nga nagapakig-imaw sa ating Santo Rosario, rugya sa ating chapel ng Mensa Domini live streaming, mayad nga gabi sa inyong tanan. Sa liwan ginaagda kita kang ating Ginoo sa pagparapit ka na, paagi sa pagpamalandong kang mga misteryo kang anang kabuhi. Paagi sa bulig kang aton Iloy nga si Santa Maria, idangop natin sa Ginoo ang mga katapok ang ating Kristohanan nga katilingban nga wara pagid makakilala sa kamatuuran kang kabuhi sa pagtuo nga Kristiyano kag pagsulundan sa simbahan Katoliko. Sa mga wara nagapakig-imaw kag nagapagpakig-ambit sa mga buruhaton sa ating BEC. Tandagan kang Espiritu Santo ang andang mga paminsaran kag tagipusoon, agad sanda magpakigboylog sa mga pangamuyo sa andang panimalay, kag sa katalingbanan nga buruhatan para gid sa karaydan kang pagpatubo ang aton basic ecclesial communities. Gani, sindihan natin ang ating kandila sa altar, nga may paghanda kang atin kaugalingon para sa atin nga pagpangamuyo. Sa ngalan sang Ama, sang Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Dios nga may, nga makagagawom sa nga tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Kristo nga iya anak nga bugtong, nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa gahom sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginansang sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo nga adlaw na banaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayag sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makaako sa nga tanan. Gikan dito magakaripas siya sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, Sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan singkano namin sa matagadlaw, pagkatawarin mo ang amon mga sala, dili na ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, at dili mo kami padaog sa mga panulay, inuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikaw po mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ng aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikaw po mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ng aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikaw po mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ng aming kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Sining sa kinsuguran sang karon kag sa kihapon sa mga tuig sa mga katuigan. Amen.
Pamalandungan naton ang 5 nga misteryo sang kalipay. Ang nauna nga misteryo sang kalipay, ang pagtunda kay Santa Maria. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Tagan mo kami niyan, sikan mo namon sa matagadlaw. Pagpatawaran mo ang mga amon mga siling nga ginapatawad namon ang mga nagkasala sa amon. At dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinuno, luwason mo kami sa kalawot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy ng Diyos, iampo mo kami nga makasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy ng Diyos, iampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy ng Diyos, iampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy ng Diyos, iampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy ng Diyos, iampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy ng Diyos, iampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy ng Diyos, iampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy ng Diyos, iampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy ng Diyos, iampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy ng Diyos, iampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsukuran sang karon kag sa gihapon sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na ang may labing dako nga kinahanglan sang imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Liswa ang mga makasasala. ay karwa nga misteryo sang kalipay, ang pagduaw ni Santa Maria kay Santa Isabel. Amay namon nga yara ka sa mga langit,
pagdayaon ng imong ngalan. Umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ang imo pag-uot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan singkan unamon sa matag adlaw. Kag patawaron mo ang amon mga sala, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, Ang Ginoo ay yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo ay yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo ay yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo ay yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo ay yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo ay yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo ay yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo ay yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo ay yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo ay yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga ang imo tiyan nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalhang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na ang may labing dako nga kinahanglan sang imong kaluoy. Iloy nga labing dalayawan. igampo mo kami. Ay katatlo nga misteryo sang kalipay, ang pagkatao ni Jesus sa Belen.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawan ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Tagan mo kami niyan, singkan namon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo ang amon mga sala. Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuuluwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, Patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Dalha ang tanan nga makalag sa langit, ilabi na ang ilabing dako ang kinahanglan sang imong paluoy. Iloy nga labing putli. Ikampo mo kami. Ay kaapat nga misteryo sang kalipay, ang paghalad kay Jesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian,
matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling san sa langit. Hatagan mo kami niyan singkan unamon sa matag adlaw, kag patawaron mo ang amon mga sala, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Himaya, Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawaran amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalhang tanan nga mga palag sa langit, ilabi na ang may labing dako nga kinahanglan sang imong kaluoy. Iloy sang Dios non nga grasya. Igampo mo kami. Ay kalima nga misteryo sang kalipay. Ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit,
pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaran mo ang amon mga sala. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuuluwason mo kami sa kalaot. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran pang karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan ng mga kalag sa langit, ilabi na ang may labing dako nga kinahanglan sang imo kaluoy. Birhen nga labing maluluyon, igampo mo kami. Maghimaya ka Reyna, Iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kaginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami sa imo, nagabako kag nagapanangis kami sa sininduta nga luwaan.
Gani magalampo namon, ilingid mo sa amon yan ang imong mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos ang pagsubol sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, ang bunga nga santos sang tiyan mo. O maluluyon, o may nuklogon, o may gugmaon nga Birhen Maria. Iloy nga santos sang Dios, igampo mo kami. Agud mangintakos kami sa mga pinalagka ni Kristo nga amon Ginoo. Amen. O Diyos, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw sang imong bugto nga anak, ginaabo mo para sa amon ang dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon, nga nagapamalandong, kanagapangamuyo, sini nga misteryo, sang santos nga rosaryo, ni Santa Maria nga Birhen, nga amon masunod ang iya ginatudlo, kag mabato ng iya ginapanaad. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ilakip man natin ang pagpangamuyo, ang mga intensyon sa aton mahal nga Santo Papa Francisco. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo ang amon mga sala. Siling ang ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuno, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pangamuyuan man naton ang mga kalag kang aton pinalangga nga mga minatay. O maayong na Jesus, Hari Sa himaya, uha ang mga Sakit sa mga kalag sang amon mga minatay sa purgatorio. Ilabi na ang mga kalag sa ang amon mga katapok ang amon BAC. Luwas sa sila Ginoo sa mga kalisod, kag kasakit nga ginabatas nila. Tungod na lang sa pagbatas mo dito sa Kalbaryo, kag sang imo masinulubon nga iloy. Busa sa pagtabang ko sa ila, ginahalad ko sa imo ang ining pangamuyo. O Diyos ko, batuna ang amon mga pangamuyo, mga pagpinitensya, kag mga pagbako, kaupod sa isa kamatuod ng paghinulsol sa mga sala. Batuna Ginoo ining amon mga pagampo, kag itugot mo sa San Miguel Arcangel, nagintudlo mo sa sini nga opisyo, magkatuna sa pagkuha sa mga kalag, nga bulahan dito da kadudulman sang kasugo, kag sang mga kasagitan. kag magdala sa ila sa kasanagan, kag kalipayan sang himaya. Kanta kay Maria. O Maria, nga Iloy sang Diyos, Bansakon ka sa tanan nga duta, kakalaran sang gugmang takos. Magimaya ka, Birhen nga putli, kabugwason nga labing magayon. Magimaya ka sang Diyos pinili, asusena ka nga maamyon.
pahanumdum sa aton mga pamilya, sa aton mga biisis. Mag-amat-amat rin kita sa pagprepara kang aton mga kaugalingon, kag mga kinahanglanan sa aton pagsaulog kang Adbyento sa aton mga panimalay. Sa sunod nga simana, sa sunod nga Domingo, amo na ang nahauna na Domingo kang Adbyento. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Durugin niya salamat sa pakig-imaw kanamon sa Diyang Santo Rosario live streaming. Good night, everyone.